Ang bedridden niya, ang bedridden kag bag-o lang napatay ha. Gusto ko lang i-clarify bag-o lang basta mapakita mo lang sa pamatuod nga kuno nga bedridden nagamasakit no. Katuna to. No ay halin na siyang sugod nga kuan nga policy sa aton sa pag-payout sa ano. Kung sa tion siyang pagpanaog sa pamilya. Hindi mo gito sa matawag orientation actually no kundi ato sa pag-intindi na kon gusto nila ipasigurado nga ngalan ni lolo nila ato to sa listahan and the only way to do it was that manaog sila no so ang ila naman siguro kung karon makapaatag matla gindala nila si lolo nila para kung kinanglanon nga i-identify si lolo nila ato na mismo no so So sila nga ano nga kung kita guro magsaka guro apat guro ka oras tiya kung kita no sa ila guro tiya isa ka oras doon kita lang yang hindi taga didto sa ila sus medyo sa tanan guro nga nakadtuan akon amo ning most challenging nga lugar nga kadtuan nimo no nang matistingan gid yang physical ano nimo no kay medyo ano ni sa mo ang isa ka ruta ga mo na ang isa ka ruta medyo lupanhay gamay pero inuras naman ang libot nimo no so amo na ang ila ginagyan no ang lagit no lagit nga ruta So klaro kung iniya wala laging request kung required sa DSWD nga dalong ito. sila guro ang mas kasabat sina no kay ti mas tami gid nga sila mismo magwa sa ila mismo no sila maginambit kung ano gid man bala kung gipilit sila gin ano sila gin pakadto sila dito o wala. Any coordination sa DSWD NIR po? Kagabi pa lang dayon mismo. Ako yung gusto ko ni nga mga problema ma-solve teti of course. Dako man nga bagay sa pumuluyo naton nga makabaton sila bulanan no for the next until December. Dako na nga bagay.